Kadamo ba 357 ka mga aktibo nga miyembro sang Philippine National Police nalakip sa drugs watch list. General Archie Gamboa wala direkta ang sabat kun bala nalakip man gid diri si Lieutenant Colonel Jovi Espenido. Yaring balita ni Zen Kilanta. Maitid nga gina-validate sang Philippine National Police ang 357 ka mga pulis nga aktibo sa serbisyo matapos nga malakip sa drug watch list ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay PNP Chief Archie Gamboa, ginamonitor nila ang impormasyon apang pagklaro sini nga hindi man gilayon mapasakaan sang kaso ang mga pulis. Tubto mapamatud-an nga may kahilabtanan sila sa illegal drug trade. Gusto ko na rin ilatag kung ano yung possible na illegal na ginagawa based sa legal na practice. Sa pamangkot kun bala nalakip si Lieutenant Colonel Jovi Espenido sa narco list, matapos kinkumpirma mismo ni Department of the Interior and Local Government Eduardo Anyo, wala ini direkta nga ginsabat ni Gamboa. Para mapayla sila ng kaso. Kasama si Espenido din, sir. Happy Valentine's! Una na nga ginpahayag ni Espenido sa One Western Visayas nga maghahatag lang ini sang komento sa isyu kung si Gamboa na mismo ang magkumpirma nga nalakip ini sa drug watch list. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.